Rudy, mayong gabi. Salamat kid sir. Kung isipon ta may pinanigid lamang kaadlaw na bilin kag mag-abot na ang kabalakan sa kalabanan nga mga POV operators kag drivers and in December 31 franchise consolidation deadline. Tikapon siling ko may gin-file nga petition sa korte pero antes pa naman ang desisyon sa reservwas nga adlaw may ara kamo marcha protesta. Ano gini oras magasugod sir kag diin yan lugar diri sa Bacolod City? Mhm. Okay, may estimated na kamong mga members sa transport groups nga nag-indicate nga maupod boss, sir? Ati yara sa mga subong pa lang naton nga estimate sa mga 500 driver kag operators no ang Oo. magaupod buhat nga adlaw dira sa aton nga pagaywaton nga March parade buhat sa alauna sang hapon. Mhm, mhm. Alauna until mga pila ka oras ang kalawigon sa ni sir? Alauna ang target natin no matapos din siya dala ang aton nga program dira sa aton nga Fountain of Justice Aha. mga alas 5 sang hapon Action Marlon. Aha, so malawig-luwig sa no. Sir diri sa Bacolod alone, Bacolod la istoryahan ta. Sa inyo sa nga pagbulubanta mga pila ka mga unconsolidated jeepney drivers ang mapiktuhan sir once nga malabot gid sa deadline kag hindi pa makapagwa sa desisyon ang Korte Suprema sa petition. Mga pila sir bulubanta yung mga affected nga mga drivers kag operators. Ati ang affected ini nga mga driver kag operator sa sininga na natubra kita sa more or less 1,000 plus ka mga Oo. driver kag operators. Mhm. Bacolod alone lang nasaya Yes, Papanamo. Action Marlon. Mhm. Ang unit naton nga hindi consolidated sa subong nga timpo kag wala bigya plano nga magapakonsolida nga nagaupod sa aton Ah. yara sa mga 800 ka unit Mhm. ang involved sila no nga hindi kaya magmaupod sa consolidation nga deadline naton. Aha. Okay. Ari sir, wala ko man ginapangunahan no kung narugid ang matabo sa ulihi. Pero assuming, no, butan tabi sir, wala gid mapaboran ang inyo sa panawagan kag tupa ng Enero 1, 2024. So ang matabo sa revocation sang prangkisa. Sigurado nga may ara mga drivers ug operators gid ang mag-aguntos ni. Sa inyo grupo may mga alternatibo naman kamo nga nadumduman kung anong pwede nga saluwan nga trabaho sang mga affected na. Amo ginagani Action Marlon no. Aha. Namiti na namon dinasiyahan sa tanan nga hindi na affected nga mga driver kag operator Aha. na iaway din namon kay other than that nga pangitan-an kag amon nga gira idea kung paano magubra no. Amo lang ganiyang ilayang outlet sang ila nga pagpangabuhi mo amo lang ilayang pangitanan kay iban sina di sa aton Aha. hindi naman applicable nga hindi na qualified nga obra pa sa iban nga mga obra construction or any companies kasi mga gulang naman. Aha. So amo ina ang rason kung nga hindi di kami pero nagapati kami nga may ara pa na sang dito or may ara pa na sang pagbago sa sininga ano naton Mhm. binirmahan ni President Bongbong Marcos nga department order. Aha. Aha. Ari sir, prangka ng istorya no sa inyo sitwasyon subong. Sa sari nga problema nga inyo ginapangatubang balanta naman Christmas season subong. Ano apektado gyud man ang inyo sa nga pagselebra sa ding holiday season subong sir labi na ngati shadow kalapit na Christmas celebration no bagod ba sa ding problema gina pangatubang niyo?
Yes, Action Marlon, kung magamitin kami gani isang amon nga mga membro, no? Aha. Mismo membro namon dahil hindi ang iban nga mga Wow. sigulang, nga mga amay na, Aha. ang mga iban mga lolo na nga Mhm. damo pa ang ginapaskila, damo Mhm. pa ang ginabuligan, Aha. nga sa subong pa lang niya kuno nga timpo, nakatilaw sila sang amo sini nga hindi marisi Aha. nga na agyan nila sa ila ka buhi. Kay ti amo lang din ang ilang nga source of income, Mhm. kag pila ka anyos nga amo lang ni bisan sa Marcialo gani kuno wala na nila nagyan pero Uy. sini nga igada nagabatsagan din nila ang kapiot kag gintuon pa sa Christmas season kag sa New Year's natin nga ginapaabot Mhm. nga nagislaya nga sado kasubo sang ila nga Disyembre. Apektado gid ang tanan pati ang pamilya sang driver kag operator kaga damo man sang mga commuters nga nagasentimento man sa aton, no? Aha. Hinon-anon kag nagambal gid nga kami apektado man. So Aha. ano tanan affected ini Action Marlon. Aha. Do kulang na lang ni Sir Hambalon nga daw sobra pagalit sa Marcelo ng agyanles na eh. Yes, amo gina kay sa Marcelo maka-editar patato ko maghimo lang to sa gusto way gid yang Aha. sang problema. Aha. Pero ang iniya maghimo ka man sa gusto kag bisan nara ka sa gusto, Mhm. kuan gid pa lang abuyan sang aton nga gobyerno. Aha. Amo inaya ang pinakasubo at pinakasakit. Pero ginabalik lang nila sa aton nga kung kaso kuno nga magpa-consolidate, okay lang. Aha. Pero paano namon mapa-consolidate kami hari na digani na consolidate, nagkooperatiba na gid nag-invest ang 2 million pagkatapos subong siya pa ang may kaso nga 38 pounds Aha. of karnaping. Oo. Ipasudlot pa kita nila dira. Aha. Sige. Hulaton ta ni Buwas Sir kung nano gid man ang mga resultas ni ti are sa mga drivers, sa mga operators or sa mga nagamonitor subong nga gusto nga mag-upod or mag-participate man sa inyo sa nga protest march sa buwas nga adlaw. Dari nga imo sa nga mensahe Sir Rode. Ati sa tanan nga mga driver, operators, kaga commuters, ginaimbitar gid kamo namon buwas nga adlaw. Alauna magkilitaay kita dira sa aton nga Araneta sa Awing dira na yon sa Rizal Elementary School. Aha. Dira nga aton nga assembly point, mag-upod kita tanan, mag-marcha, ipakita sa aton nga opisyalis ang aton local government, sa aton LTFRB, kag didto sa nasyonal, nga kita diri sa Bacolod, sa Negros, against kita ini nga deadline nga ginahatag sa aton nga gobyerno, Mhm. sa LTFRB nga until December 31 na lang, kagang against kita sa phase out. Ang gusto ta matabo, rehabilitation, i-rehab lang ang aton nga mga salakyan kay para nga as is lang yapon ang aton nga kita ang manage sa aton nga mga salakyan. Kag ginapanawagan ta sa tanan nga magkopirar, tabayan anay ang pagbahin-bahin, Mhm. tutok kita sa aton tugtuod nga kontra, maupod kita sa aton nga kausa nga no to notice out, no to consolidation, yes to rehabilitation. Ginaimbitar ginamon kamo tanan buwas nga adlaw, madamo gid nga salamat. Mr. Rode Catedral sang Bacod, Badebala, thank you so much kag mayong gabi. Thank you kita Action Marlon, kasi tanan ito lang sa isang Action Radio, madamo gid nga salamat. Action